Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Agosto 11, tuig 2023. Mga nanay sa Santa Barbara ginahingyo ang suporta sa pagpasangkad sa breastfeeding rate sa Iloilo. Weather canopy project sa SB Seychelles, gin-turn over na. Utuhan Theater and Dance Company magahiwat ka 8th year celebration. Santa Barbara Municipal Agriculture Office nag-aapilar sa mga mangungumang nga ipa-insure ang talamnan. Iloilo nagaselebrar kailong Kalinggo ng Kabataan 2023. Pagpasangkad ka produksyon ka bugas sa Iloilo, prioridad ka government. Ginainganyo ka Iloilo government ang mga nanay nga nagabusong kag bagong bata kung may bata tutod duha ka tuig nga dapat tataganggit ang kabataan ka breast milk. Unsa rin nagpanatag Iloilo Provincial Health Office ka Information Education Communication kung IEC materials kag ginpaatag sa mga nanay ang dapat tandaan sa pagpagkaon ka mga kabataan. Pinggang Pinoy kun recommended proportion kapag kaon kag mga roles ka tatay sa first 100 days ka bata nga dapat mangin supportive, maasikaso kag maayong ehemplo sa kabataan. Pamatian pahayag ni nutritionist dietitian Lenny Desin ka Iloilo Provincial Health Office. Encourage naton ang mga nanay give no nga magpa-breastfeed sa ila kabataan no pag ina-emphasize naton ang benefits of breastfeeding. Sa probinsya sa Iloilo nagalibok kita no sa hatag sang awareness sang aton nga mga kung paano sa nanay natin nga ma-increase natin ng breastfeeding rate sa province, kag sa aton municipality, kag sa aton. Iniangon sa ginaselebrar nga Breastfeeding Week 2023 nga nagapanganumdum ka importansya ka breast milk sa mga bata apisan nga nagatrabaho ang nanay. Mga nanay sa Santa Barbara ginahinyo ang suporta sa pagpasangkad sa breastfeeding rate sa Iloilo. Gin-turn over kaginbindisyonan Agosto 11, 2023 ang Weather Canopy Project ka Santa Barbara National Comprehensive High School o kon SBNCHS Batch 1971 nga nahamtang sa atubangan ka eskwelahan lapit sa main gate. Suno ka Engineer Numer Somodio ang gintukod nga proyekto halin pa sa ideya sa mga alumni members sang sila nagapreparar sang nagligad nga Grand Alumni sang Abril 23, 2023. Ilagi din planuhan kung ano ang ila nga pwede mabilin nga legasiya sa buluthuan nga makabuligid sa kadamaan. Pamatian ang pahayag ni Engineer Sumudio. This project was realized just a matter of kung ang isip lang naman ng while preparing the incoming Grand Alumni last April 23, while a series of discussion, nag-discuss kami kung ano ang mahimo namon as a legacy diri sa high school. Yariman ang interview ni Ugyon Albert Savaris sa presidente ka Batch 1971, Mr. Federico Sontiliano. Saan o naging start ang project ni sir? Pagtapos ng Golden, kinaramutan namon sa akon mga kabat. Okay. Kaya i-put up dyan project kay isang nagligat, nagambal sa presidente isang alumni nga administrative building pakayo kay katulong na pero kung may project ako iyang ginahandom nga paragid sa kabakayuhan sa kabataan. Nagalaom gid si Engineer Numer Somodio nga makabenepisyo ang ini nga proyekto hindi lamang sa mga estudyante kag sa mga kabataan kundi pati man sa mga tricycle drivers kag sa mga tawo nga nagalabay sa sagwa kang high school ilabi na gid kung malain ang tiyempo. Weather Canopy Project sa
SBNCHS gin turn over na. Magahiwag ikawalo nga tuig nga selebrasyon ang Ugyon Theater and Dance Company kung pagpasunday sa Santa Barbara sa pataka pagsaot kag personality development nga gintukib kag gin-develop kun kinhasa ka Ugyon Theater and Dance Company nga naghatag na dungog sa grupo kag sa banwa. Ang selebrasyon ang hiwaton sa Agosto 12 sa Municipal Coverage Gym alas 7 sa gabi kag sa Robinson's Place Pavia Agosto 14 alauna sa hapon. Kung sa rin ang Ugyon Theater and Dance Company ang nagsugod tuig 2013 kag pulo na ka tuig kontani ang selebrasyon kung wala sang pandemya. Nagatuloy sila sa contemporary dance, hip-hop, modeling, photoshoot kag gymnastics. Kag sunod sa ila founder and creative director Romel Umadhay, ang tinaga nga udtuan ng anay pangalan ka Banwa antes ang katmon. Inisunod man kay anay SB member Dennis Octaviano. Pamatian man ang pahayag ni consultant kag director Spark Lobinco sa interview ng Ugyon Blessing Sampil. On August 12 sa Santa Barbara Cover Gym, alas 7 isang gabi magasugod. Alas 7. Okay. Yes, and then after sina may ara pagid kaming show sa August 14 sa Robinson's Pavia with the collaboration of Ugyon and Santa Barbara workshops. Ugyon Theater and Dance Company magahiwat kay ikawalo nga tuig ka selebrasyon. Bangod sa nagadugi nga mga peste sa kaumahan kag epekto ka El Nino, nagapangabay liwat ang Santa Barbara Municipal Agriculture Office sa mga mungunguma nga ipa-insure gid ang mga kaumahan sa Philippine Crop Insurance Corporation o kon PCIC agud mabuligan sa tion nga mahalitan. Suno kay Agricultural Technologist Alan Solieza o IC ka Agriculture Office, 20% gid ka labor force Santa Barbara ang nagasarig sa kaumahan. Kung sa diin nagahatag ang banwa ka interventions, recommendations kag farm inputs sa mga affected farmers nga naga-report magluwas sa bulig ka probinsya kag Department of Agriculture Region 6. Kag nagsugod naman ang information caravan sa kabarangayan. Pamatian ang pahayag ni Agricultural Technologist Solieza sa interview ni Ugyon Cordero. Ginalantaw natin, no? Ginapamangkot natin sa dakon ano ang insa nga nag-amo para natabo sa naparay, then i-diagnose natin kung ano ang nangin problema karon kang anda nga paray, no. Then tawaan natin dayon kang recommendation ang farmer, no, parang mapahagan-hagan ang problema na experiencean nanda or ang damage kang anda nga crops, no. Santa Barbara Municipal Agriculture Office padayon nga nag-apilar sa mga mangunguma nga ipa-insure ang talamnan. Nagsugod na ang aktibidades kasangguniang kabataan o KUNES kay Iloilo Provincial Federation sa pagselebrar ka Linggo ng Kabataan 2023. Kagaling Agosto 9 to 11, ginapatigan Youth Food Festival and Trade Fair, kaupod ang Youth First Initiative Philippines Incorporated, produkto lokal kag Ladib Center, Iloilo Province. Kag may ginahiwat sa pareman nga PETSA, nga Quantum HIV Screening Station, and Prime Mental Health Booth, kaupod ang Iloilo Provincial Health Office. Agosto 11 among K3 Leadership Bridging Program ang opisyal nga paglunsad kag Youth Gov Talks, kaupod ang Banaag Iloilo Youth Coalition, kag Iloilo Buskers kag Artist Performances. Agosto 12 among International Youth Day Awarding Ceremony, kag SK Awards Night. Kag sa Agosto 14 to 16, ang muang pagpakilala kag 15 nga youth leaders bilang counterparts kag provincial government officials. Iloilo nagaselebrar ka Linggo ng Kabataan 2023. Prioridad ka Iloilo Provincial Government nga mapasangkad ang produksyon sang bugas kag masiguro ang supply paagi sa hybrid rice program ka national government. Santo sa programa, ang Iloilo maka-ekspektar sang 60,000 ka sako sang bugas kada ektarya. Ini ang makabulig sa probinsyang
nga malabot ang target nga mapadako ang rice production sa 5.5 metric tons sa masunod nga tuig halin sa 3.5 metric tons kada hektarya nga produksyon subong. Pagpasangkad ka produksyon kabugas sa Iloilo, prioridad ka provincial government. Kag amuyato ang natipon nga balita subong adlaw. Tutubwa sa parang nga oras kag istasyon sa DYIS FM 106.7. Ini si Allyza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.